Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato na panguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, EOC nagahulat sa advisory gikan sa DOH sa pagpatigayon sang booster shots. Kasiwa Prime Water magapatuman sang 12% nga VAT sa Nobyembre 13. Sa balita national, 50% nga limited face-to-face classes ginpanagutan na sa tanan nga degree program sa mga lugar nga President mo magpapili senador sa tuig 2022. Sa balita international, China ginpasiguro nga pinahan ng mga diehard politicians ang Taiwan. Sa balita sa sports, masobra sa 600 ka mga atleta nga mag-intra sa Southeast Asian Games hindi makaboto sa Mayo 2022. Sa balita entertainment, Mariah Carey nag-release ang bag-ong nga Christmas song. Samtang sa balita espesyal, mga partes ng lawas nga sala ang imo nga pagtinlo. Maayong aga Bacolod, mga aga bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw, Sabado, Nobyembre 6, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Eden, Aboso. Aksyon Boy Duran, sa atong balita sa lakat sang panahon. Las 3 kaina sang kagahon ang weather update sa nagapakita nga ang low pressure area. Makita nini sa may kalayuon nga 125 kilometros na katundan sa Puerto Princesa City sa Palawan. Kag ang northeast monsoon naman ang padayon nga nagapekto sa northern Luzon. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahuyang tudtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan sa nasidlangan na bagat na nasidlangan ang mabatyagan sa bugos nga isla sang Negros. Ang adlaw nagbutlak naman, las 5:36 kaina, magatunod las 5:19 karon sa hapon. Ang temperatura mabatyagan sa 26 degrees Celsius, tudtob sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Yes, good morning liwat mga ka-aksyon, kag welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Good morning Liwat, and happy birthday Liwat. Liwat kay Teacher Romela Arevalo. Happy Ay, sa birthday. tanan na may birthday. Happy birthday Mel. Rom. Sige, Mel. Happy Mimo ka birthday. naman na story. Sound air karon ni Grit siya, ha? Yes, para damo aton invite siya bala. So kung mapahapit ka mo. Joke lang. Grit sa karon para damo aton nga Oo, damo aton nga balutin mo. Sir, please kindly PM me kung madala kami suludlan o kung may ready. Diretsohon ta na lang bala. hindi na lang ta magdala. Ikaw na lang chair one lang. Ikaw na lang bala, sir, initiative. Oo. Kaya para hindi makuluya. Kwan nga naman ang ano na? Makiramdam ka man. Oo. Kaya eh. Makabalan mo din sila. Gani. Ano yung teacher mo makabalan mo sila. Doon na hinulsol na. Ano ni Abby nila? Ay, birthday party niya. Hindi niya ay tagay ayuda. Hindi niya. Hindi. Kailain. Kaya di ba, amo ni Charo, explicar ko si mo. Kaya di ba, hambal mo kung sinong available. Makadto. Tikay available, 3 lang kami karon. So, kanugon man, kay naghanda ka da, mapanos na mo. Good for 25 danit na mo. Oo, sa kay, sa stasyon, oo. So, 25 less 3, 22. So, divided by 3. So, amo na sa chair. Mga 7. Am I clear? Am I clear? Chair, do you agree or Do you agree? Mambalya do ma-chat isa sa akin. Dai cancel ang birthday. Ay, dahil nang daso na lang kami nga tuig, kaya may pandemic. Daso na lang ako mga tuig kay
Para, wala ko ka-preparar mayo. Ay, nako. Sige. Joy Labrador, may agad na sa imo. Kay Ray Baryoga. Kag Miss Jinky de Alagdon, good morning. Yes. Wala si Ma'am Van How ka-comment. Gani Ma'am Vanessa Mayo. basikon May school? May school Or may gym? Akong Ay, gym, ginaglakat sila sa mga titas. mga titas. Halong ka mo mga titas of Minnesota. Yes. Kabalo. Updated. Oo. Kay Atia Kim Eriman, kag kay Mary Joy Camero, dira sa Hong Kong. Good morning sa imo. Kay Livian Minies. Rigid siya, nagkarino. Si Ma'am Van is watching. Hello, sorry, Ma'am Van. tama And siya. sa mga titas, please take care and enjoy your trip. Si Enrique Caballo Subaldo Jr. niya pag-greet lang sa akong pinalangga ang asawa nga si Novi Subaldo. Yes. May sugbon pa. Kasi may Why man, hindi man birthday Thanks, ginapag-greet AR. siya lang. Yes. Balo ka siling ni Enrique niya, si June. Niya, June Enrique. si Johnny ka Junior sa mo. Niya malimta lang tanan, hindi lang si Novi Subaldo. Wow. Mga pinalanggaon. Stand by aray sa aton mga balita lokal. Sa detalye na sa ato nga panguna nga mga balita lokal, ginapaabot sang Emergency Operations Center o kon EOC sa siyudad sa Bacolod ang advisory gikan sa Department of Health angot sa plano nga pagpatigayon sang booster shots vaccination drive. Suno kay Dr. Chris Rongon, ang EOC Deputy for Medical and Data Analysis, kahapon nga adlaw gintalana sang DOH ang pagpasa sang advisory kag guidelines apang wala pa sila sang nabaton nga komunikasyon. Doon man ni Sorongon, target sa siyudad nga umpisahan ang pagbakuna sa COVID-19 booster shots sa palabuton nga Nobyembre 15 sa mga priority sector nga ginalakipan sa mga health workers, senior citizens kag mga individual nga may comorbidities. Ginkalipay naman ni Dr. Chris Sorongon, EOC Deputy for Medical and Data Analysis, ang kooperasyon sa publiko sa nagapadayon nga vaccination drive sang syudad. Suno kay Sorongon, base sa ila record, umpisa sa Nobyembre 3, liwat nga nagdamo ang datos sa mga Bacolod noon nga nagakanto sa mga vaccination center nga ginalakipan sa mga pediatric A3 priorities. Ini man ang rason, suno pa kay Sorongon, kung nga nagpanguna syudad sa bilog nga pungsod kung kadamoon sa menor de edad ang nabakunahan. Ginpasalamatan man sining suporta kag kampanya sang tagsa ka mga opisyal sa barangay, ilabi ng barangay Banago nga nagapaninguha nga makatipon sa 300 tanan ka residente nga nagpabakuna kahapon nga adlaw. Si EOC Deputy for Medical and Data Analysis, Dr. Chris Sorongon. Sa ibang panaton nga balita lokal, ginpasiguro sa Department of Education Negros Occidental nga preparado ang mga eskwelahan sa probinsya kung tugutan na ang face-to-face classes. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahay ni DepEd Negros Occidental spokesman na Ayan Arnaiz nga may preparasyon na ang kada eskwelahan angot sa face-to-face classes kag ginahulat na lamang nga makapasa sa requirement kag gintalana sang Department of Health kag National IATF. Sa mga manunudlo, ginpahag ni Arnaiz nga 63% naman ang bakunado kag may masobra 8,000 pa ang wala tungod pa sa pila ka rason, partikular na nga hindi mandatory, hesitant, nagapili sang brand, may comorbidities kag kulang pang bakuna sa LGU nga ilan na sakupan. Sa karon wala sa eskwelahan sa Negros Occidental nga nalakip sa pilot face-to-face classes sa DepEd.
Si Ayan Arnay sang DepEd Negros Occidental. Sa iban pang balita lokal, ginkompirmar naman ni Basiwa Board of Director Mona Diahardin nga ipatuman ang 12% nga value-added tax ang Basiwa Prime Water pagkatapos sa Nobyembre 13 kung pagsukat sa isa ka tuig sang joint venture agreement. Sa interview session firing line ginpahay ni Hardin nga isa ini sa nakasaad sa kasugtanan sa diin ang VAT magakadto sa lokal nga gobyerno sa syudad sa Bacolod. Samtang kumpiyansa si Hardin nga mat-amat na mag-aayo ang tubod sang tubig tungod madamo na nga pipeline ang nailisan sa tuyo nga mapaayong ila serbisyo. Giin pa siguro man ni Hardin nga wala sila nagauntat agud i-monitor ang trabaho sa Basiwa Prime Water sa tuyo nga makadulong sa maayong nga serbisyo sa mga konsumidor. Si Basiwa Board of Director Mona Diahardin. Ginarespeto naman sang Basiwa Board of Directors ang desisyon sa Civil Service Commission nga pagbasura sa ginfile nga motion for reconsideration may kangtanan sa desisyon nga reinstatement sa mga ginkakas nga empleyado sang Basiwa sa rason nga may redundancies na nasa posisyon. Sa interview sa Aksyon firing line, bahag ni Mona Diahardin, nga wala pa nila natalakay ang desisyon sang CSC kag ang mga masunod nga tikang. Sa madumduman, wala sad ginsunod sa patuman sang Basiwa, ang unang mando sang CSC nga pagpabalik sa mga ginkakas nga empleyado kag nagfile pa sang motion for reconsideration sa tuyo nga maligwat ang desisyon sang Civil Service Commission. Sa katapusan nga balita lokal, ginkompirmar naman ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga nagtaliwanan si Anay Bacolod Councilor Attorney Lyndon Canya pasado las 11 sang gabi Huwebes. Sa interview session hotline, ginpahay ni Familiaran nga tungod sa balitian nga COVID-19 ang rason sang kamatayon ni Canya. Sunod kay Familiaran, ang anay konsehal ang unvaccinated kag makaduha ka beses nga nagwa sulod sa ICU. Si Canya ang first nominee sang SIBAC party list. 50% nga limited face-to-face classes ginpanugutan na sa tanan nga degree program sa mga lugar nga ara sa Alert Level 2. Samtang Presidente Duterte mahimo magpapili senador sa 2022. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwarta kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dollar Kabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Dati tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga kasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o on rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat Florencia Villacampa, good morning dira sa imo kay Juby Gudaka. Jutay na lang balita sumong sa COVID. Mga opinion ni Juby na nga kuana. Iyaya opinion. Yes. Christine Menias Villalobos, good morning man. Eric Fernandez, kag kay o si Ma'am Van Galiga dinner sila ni Buddy ko Doc Mayo. Yes. Anong blackened steak? Ha? Blackened steak. But Gin sunog guro nga pagluto sang steak eh. blackened steak. Blackened steak. Barbecue steak lang ang kilala ko. Banana stick. Banana Ano ba? steak. Kay Pichi Tahan Tordillos. Jean Biligorio Camilo sa Hawaii. Ay, good Hawaii. morning dito sa imo Hawaii. Pearly shell. From the ocean. Sa Hawaii na, ocean. Shining in the sun. Sige. Di natataman. Ang minang nga mo nang kasot-saot. Dala mo sa out ba lang? Pretty Mahilom. Di ka nataman. Pretty Mahilom. Good morning and God bless too. Kay Marjun Rivera, good morning. Yes. Shout out ko no kay Dr. Toshiyuki and Tess Murayama, especially to Michiko Marie and Shinosuke Murayama. Okay. Si Ohayo Michiko. gozaimasu. Si Michiko kag si Shinosuke ni mga Magutod. mataan ni ko. Magutod sila. Mataan ni Tessa. Oo. Alam mo ni si Maria Rivera Murayama bla. Okay. Nagapang-invite siya sa itong daw comedy bar na so comedy tapos bar. mong acoustics na tong anay meantime. Wow. Sige lang makadto tato kaya bal niya pagkadto mo to malala iyan ni Tess. Schedulean Schedulean. Si Marjon ara man da. Pwede sa March 29 na lang. Ara man ta si Marjon Yes. Sige. Kay Jen Oy si Sir, good morning. Kay Ma'am Jean Hesulgon, ma'am, dira sa may Bevs, ma'am, gustan sa Banaw, sa Valladolid. Good morning. Kay Maria, Maria Murayama, may aga ninoy, boy. Kay Miss Eden. Manin, dam gini akong nagpa-adapt. Adapt na. Adapt. Okay. Very good. Mga sila na ni Caitlyn. okay. Caitlyn na. Hindi na to sa busy, to sa bugas. Nagliga tayo din so.
Biston sa namon nun niya. Huy! Sige, ginaki. Te, amo na nagro rason nga wala na siya ga on air. Kay ba ano gid sa Pag-comment siya madunlan. Pag-comment siya bistohon sa namon ni Aksyon Dorel. Na. Diya kuha man sa niya. Huy! Teka pala, ako mo mga lain sila nga friend, no? Charot lang. Kay Eddie Piojo, good morning. Watching from Royal Meadows, dira sa may barangay Villamonte. Kay Jonas. Si Zaira May Ponce Maranya, nalakdaon ba? Ay, sorry. Zaira May. Sorry, Zaira May Ponce Maranya. Kay Jonas Tabong, good morning. Ka-Aksyon, God bless. Yes, Thank you good so morning. much. Kaya ginapatamayaw man ni Ma'am Luing Melos, si Teacher Romela Ilustre Arrevalon. Oo, may special mention, Gidya. Kasi lagi na Love, ng love, love. love, Gamay na love, sa- love. The BFFF. Sila gina iya daw, love, gano Oh, sa aton nga listening nga mga ka-aksyon, kung mayara ka mo sa TikTok account, i-follow niyo yung TikTok account sa Aksyon Radio Bacolod at ARB684. Amo na? Oo, yes. May kuwan pa nadagali ko mag-follow kasi na daw may ang Siyempre, ma-download ko na application para ma-follow. Tingala ko ano naman doon, di mo ko di ka-follow sa naman. Ma-download ko na, tapos para i-follow ka Manila. Amo nang may mga number kada ibutang or May email. mga dance challenge. May mga hindi namin ko Oo, kaya mag do ma-sign in kayo bala. Do Facebook bala. Okay. Sige lang bala kay. Download ko na karon. Kapud live kay ga-evolve ang ato na. Pero namin actually do ka namin subong sang TikTok application Action Boy kay do hindi man lang siya siling nga do paduding-tuding so sa gidaya. May mga may mga topics nga interesting man bala like mga clinical, mga about sa music, Ang kita ko pa lang to atong daw newscast, na? Amo na siya yung gin-post ta una to. Oo. Newscast challenge. Na AR Bacolod 684 ang sa AR TikTok. Bacolod Please follow. AR Bacolod 684. Sa TikTok na siya. Sa TikTok. Ang TikTok actually hindi lang saot yan, hindi lang. Hindi lang Kaya saot-saot. padako-dako. Ang kita ko sa mga TikTok ng ibang daw, padako-dako, boobs, padako. Doon pa mamunas na yan ako. Wow na. Hindi, bla. Painta, paduding. Painta, paduding. Hindi, namod Action Boy actually may mga may mga DIY. Kasi adra ko gakuha sa aton sini nga mga balita special. Galing ka. Yes, Okay. galing kay lista-lista mo lang kay syempre video siya. Yes. Para sa katon na Pwede kung mag-follow sila, tapos may challenge sila, newscasting na lang ang challenge. Oo, pwede na sila ka-duet da mo. Dapat may ka-deliver. Kaya script pa lang to Oo, kita gani ko. ara si Dorel. Well, script lang to kita ko. Huwag Di yung deliver. may ara upload niya si Dorel. Oh. Okay. Yes. Ate, sige stand by na sa aton mga balita lokal. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ang rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio,
importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:26 sa Detalya na sa aton mga balita nasyonal. Ginanunsyo naman sa Commission on Higher Education nga ginatugutan na sa Interagency Task Force Against COVID-19 ang 50% nga limited face-to-face classes sa tanan nga degree program sa mga lugar nga ginpaydalon sa Alert Level 2. Suno kay CHED Chairman Prospero de Vera, para sa mga eskwelahan nga pagatugutan nga magbukas ang limited face-to-face program sa iban pa nga degree programs, kinahanglan nga magpadala sang sulat sa CHED baguhon ang pagplastar sa mga pasilidad kag padasigon ang vaccination sa mga estudyante kag mga personnel sa eskwelahan. Gintala na sa masunod nga semana ipagwa ang guidelines sa limited face-to-face classes. Sa record, malapit 1 milyon sa mga estudyante sa kolehiyo sa bugos nga Pilipinas ang bakunado na kontra COVID-19 tungkol sa Oktubre 25. Ini ang 30% sa 3 milyones nga populasyon sa mga college student sa Pilipinas. Ginapreparar na sa Department of Education ang mga eskwelahan bilang preparasyon sa pagpasangkad sa implementasyon ng limited in-person classes. Sinong Education Undersecretary Nepomuceno Malaluan, hindi na paghulaton nga matapos pa ang pangabay nga expansion antes man mag-umpisa pa lang sa pagbag-o sa mga pasilidad. Sa naibalawaan sa mga Nobyembre, umpisahan sa DepEd ang 2 ka bulan nga pilot implementation sa limited in-person classes sa 120 ka eskwelahan sa mga lugar nga low risk sa COVID-19. Sa timeline sang DepEd, ang expansion posible moon sa Marso 2022 sa diin, mas madamo na nga eskwelahan ang tugutan sang in-person classes. Samtang ginanunsyo sang Department of Health nga target sang gobyerno nga pasangkaron sa Disyembre 1 ang Coronavirus Alert Level System nga una gin testing sa Metro Manila. Ginumpisahan sang gobyerno ang pilot rollout sang 5-level COVID-19 alert system kag ginupdan sa implementasyon sang granular lockdown sa tunga-tunga sang Setyembre. Antes sinagin pasangkad sa nagkalain-lain nga lugar sa handom nga mapatibong ang mga negosyo. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, may mga lugar subong nga bago nga ilakip sa pilot implementation sa masunod nga semana kasi katapusan sang Nobyembre. Dugang pa pag-abot sang Disyembre 1, bilog nga lugar sa Pilipinas ang kabahin sa bago nga pulisa kaumpisahan man ang iya sini nga full implementation. Ginanunsyo sa Department of Science and Technology nga ginatutukan sang Pilipinas ang pag-produce ng diagnostic kits para sa communicable diseases apang ginatarget man nga makaproduce ang testing kits para sa iban pa nga masakit. Sino kay Dr. Jaime Montoya sa Council for Health Research and Development Philippines, gina-prioridad subong ang communicable diseases kag common diseases kaangay sa tuberculosis kag hepatitis B apang tungod sa pandemic, ginatun-an man ang pagdevelop sa diagnostic kits para sa detection sa COVID-19. Nagwa ang komento ni Montoya matapos pila ka eksperto ang nagpahayag nga panahon na para sa mga Asian countries nga mga self-reliant sa paghatag ng solusyon sa kinanglanon sa local health paagi naman sa pagpahay sa local production sang diagnostic products. Samtang sa duga naton nga balita nasyonal, ginpasiguro naman ni Senador Panfilo Ping Lacson nga iya hatagan sa importansya ang hilway nga pagpalayag kag mangin transparent sa idalom sa iya nga pagpamuno. Para kay Lacson nga wala sang rason ng gobyerno para magtago sang bisan anuman sa pumuluyo kag kun wala naman ini sang ginahimo nga malain. Suno sa pagpahayag pa ni Lacson nga una, ang kahilwayan sa pagpalayag hindi lang importante sa demokrasya, kundi ini mismo ang demokrasya. Ginpahayag padugang ni Lacson nga wala sang rason nga magpanago o kung may ginatago ang mga opisyal sang gobyerno. Sa katapusan nga balita nasyonal, ginakonsiderar ni Presidente Rodrigo Duterte magpapili bilang senador sa 2022 nga eleksyon. Ini sa piyasang una niya nga anunsyo nga magaretiro na sa politika.
Una dirigin kumpirma ni Energy Secretary Alfonso Cusi, leaders ng Duterte backed faction sa PDP laban, nga iyagin engganyo nga magpapili ang presidente bilang senador. Sino kay Presidential Spokesman Harry Roque, wala pa sang pinal nga desisyon apang kung basehan ang pahayag ni Senator Bongo, kinakonsidera pa lamang inis ang presidente. Madumduman, una ginbaton sa presidente magpapili bilang vice presidente apang sang ulihi, ginanunsyo nga magaretiro na sa politika kag sa baylo ang iya longtime aide nga si Senator Go among magapapili sa nasambit nga posisyon. Ang ato nagapanguna nga mga balita international, balita sa sports, showbiz, kag iban pa sa magbalik sang Aksyon Balita. Morning Edition. Agapasang banwa, mabugaw na hangin, agadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon, ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran, ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang... Kay Nablos birthday nila subong. Oo. Kay Sherry Ann, kag Shaina, dungan ila birthday nga mag-utod. Kapid guro, kapid. Hindi man kapid, utod mo lang eh. Basta dungan na ila birthday ah. Kapid guro. Hindi ah. Kapid. Hindi ah. Anong ngalan? Sherry Ann, kag Shaina. Kapid. Hindi ah, mag-utod lang. Kapid. Sige. Inalalisan gidya. Happy birthday! Sala, lap, sala. Happy birthday to you. Taas kila, hindi kay sala. Taas. Taas. Taas ang pitch black. Taas ka. Yawan ko lang gas. Hindi amuaw. Kay Roberto Hiraposco Caraballo, good morning man. Good morning. Yes, kag sa mga taga-Hutuda dira ha. Good morning. Sa tanan nga taga Silay and Talisay sa kay Tita Russell dira, kay Tito Nunoy, kay Baby Ralph, kag kay Kuya Mano. Dira sa may sa diin ka mo gani. Lipat ka. Basta dira sa Silay Centerville. Sa Silay City. Good morning and happy weekend. Kag sino to ganing tupad balay nila nga listener man. I forgot. Sa din? Sa Centerville, sa Silay. Yes, Silay, okay. text na ka ni Tita. Thank you so much for watching. Kag sa tananda, nga taga Silay, tanan nga taga Talisay, Ibi Magalona, Manapla, Cadiz, Victorias. Kag sa Libertad Public Market na, kag Burgos Public Market. Good morning. Yes, nagbalik sa Bacolod. Oo. Sige. Pero sa kadugayon mo di Action Boy sa nga nagkakabuhi sa ano, masaulo mo naman ang pasunod sang mga Banwa na sila? Banwa Oh, yes, perfect. Memorize ko na yan. From north to south, memorize ko na yan. Bongga. Kaya may tomorrow, may exam. Geography. Memorize ko na yan. Sige, good morning dira kay ato sa mga Hutuda dira ha. Kay Jocelyn Song Comedia, yada may aga. Kay hindi mo na makita sa imo ya. Wala hasta lang ko dito Japon kay John. Ay! Mailong ako. Kay Jonas Tambuong lang gyapon, may exit taliwat tapos si Anna taliwat. Anong kakatabo? Ay naunay. Ari na diri na ko kay kay J. Dean Espeliogo, abre klase na ko no.
Ginapatamyaw lang ko lang, kumare Star Mayo, kag Ma'am Jinky Dalagdon, hambal ni kumpare Bia Jonathan. Good morning! Ma'am Homa Lomina, good morning man! Kag, amo na ni kagwa sa akon. Please like and share galis ang aton sininga Facebook page, ang aton sininga YouTube channel, ang aton sininga TikTok, kadamo. May Twitter pa, kompleto. Kay very, very digital world na kita. Kag doon nag-ugyo na gid ang tanan. Hamak action boy, magbayad kay gani kisa sa mga restaurants, cashless na. Kag pwede mo nang ipaagi sa GCash. Na cashless na. Hindi ka na wala na may mapuslan ang ang mga kawatan, ang mga manugpickpocket, ang makapulos naman ang mga hacker. Kaya kadula lang gulpe mga kwarta-kwarta mo dira kung may kwarta kagid man sa imo sini nga bangko halungan mo gid di mo gid pagpanghatag dali-dali kay di kagid magpainto. Correct. Kay basi makibot ka nga ang imo sini nga 6 digit sa imo sini nga bangko, ma 3 digit na lang agoy sakit-sakit. Good line na magsalig sa sini nga panahon. Correct. Kaya why na nag-appear si mo Si ya? Homa Lomi na ang last. Kay Fredlino Arevalo Araya. Sino si Fredlino Arevalo man? Si Fredlino Arevalo Sa barangay Mandalagan siya. sa barangay Mandalagan Si Marjon Rivera. Niya Friday night sa Murayama Bar and Restaurant PME. Wow. Amo ning mother ni Yada. Ano ya, mother? Mother. Tiambal ni Yada niya maninoy need nyo na gid maghatag schedule kay dugay na kamo pumisaw la gid kamo kakadto. Thank you so much, ma'am. Promise, ma'am, sa March 29. Birthday. Thank you, gid, mama. Sige. Daw sila ni mga kagawad sa niya kung ikaw kung ako kung mag-TikTok no cute gid guro. Sino gambal? Si kagawad. Si Gawad Ems. Pamao na da, ma. Sige. Kay Jesser Arcilia. Good morning, man. Shout out lang si Kagawad Jonas Tambu. Kagawad nagli si Jonas. Oo. Sa La Carlota. Kagawad. Sa din nga barangay. Jaden Lustre ba? Espelyogo. Hindi ako nakabasa ako taginam. Dili ka Richard Requito. Good morning, man. Yes. Kay Ma'am Chona Rivera Trinilla, kag kay Papa niya Eduardo Trinilla, kag manang Cheche Sheila Trinilla. Good morning. Good morning. Sige, standby na sa aton nga mga dugang nga mga balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:38. Sa detalye sa Balita International, ginpasiguro sang China nga ila pinahan ng mga die-hard politicians ginpahayag nga iban sa pagbisita sa mainland. Naibalahan gina-claim sa China nga ilang teritoryo sa Taiwan kag plano nga bawion paagi sa pagpuwersa sa ila kung kinahanglan. Kahapon nga adlaw yung paagi ni spokesperson Zhu Fenglian nga si Taiwanese Premier Su Cheng-chang, Parliament Speaker Yu Shi-kun kag Foreign Minister Joseph Wu ang nalakip sa minority independence supporters. Samtang ginpahayag naman sa Cebu Pacific nga sa 33 nila ka mga local destinations, 21 diri ang nagbukas na para sa leisure travel. Ang mga nagabaton sang turista among Boracay, Bohol, Camigan, Coron, Cebu, Dumaguete, Puerto Princesa, Siargao, Clark, Manila, kag Rizal. Nagapaabot naman ang Gokong Way-led nga airline nga mas maramo pa ang pasahero bangod sa paghalog sang travel restrictions kapag bukas sa travel destinations. Madumduman, tilik ng bulan sa Oktubre, may 14 na ka-destinasyon ang kung nagdula na sa COVID-19 RT-PCR swab test nga requirement. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may 50 pesos kag 34 centimos. Ang Singapore dollar, 37 pesos kag 28 centimos. Samtang ang Hong Kong dollar, 6 pesos kag 47 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, nag-release ang bagong Christmas song. Ang masobra 5 minutos nga music video ng direct naman sa Carrie kag Brian Tanaka. Nagligan nga Nobyembre 2, gin-upload ni Mariah ang teaser sang Fall in Love at Christmas sa iya sining social media.
Sa sports, ginanunsyo naman sa mga organizers ng 31st Southeast Asian Games sa Vietnam nga patigyunon ang hinampang sa Mayo 12 to 23 sa masunod nga tuig. Ang SEA Games mag-umpisa 3 kadlaw matapos ang patigyunon nga eleksyon, rason nga suno kay Philippine Olympic Committee President Congressman Abraham Bambol Tolentino. Mayoriya sa mga atleta, coaches, ka-opisyal ng Team Pilipinas ang hindi makaboto. Naibaluan may 626 ka-atleta magapadulong sa Vietnam. Ini ang pagkatigyunan naman sa Hanoi Main Hub. Balita Espesyal! Good morning sa inyo. Sunshine. Good morning, sunshine. Good morning, sunshine. Ano na? You are my sunshine. You are my sunshine. Good My morning. only sunshine. Happy weekend, Happy everyone! weekend, everyone! Kadasig, November 6 election boy. Oh. Ilan na lang ka days? So 49. 49. 49 days before until Christmas. Oo. Kaga 56 days until New Year. Wow, so bilis naman ang mga moments. No mga moments. Kaga... sige. Yes. Good morning, Dala Action Boy. Kay Ma'am Jean Heselgon, dara sa may Bebs Mango Stand. Sa may Valladolid. Kag kay Kagawad Monico Prudente. Kag kay Ma'am Mercy, dira sa may Nanunga. Si Manang Lizelle. Sila ni Rock dira. In check, good morning. Okay. And on air tagidya. Happy birthday! Teacher Romela Ilustre Arevalo. Happy birthday to you. Yes, happy birthday. Yes, ikaw ang bida Teacher. daw sa Ikaw ang... Naki-teacher ka man. Teacher. Kasi ako palang teacher yan. Teacher, wala ka pa ka-update di sa akon kung anong plano. Ang plano, tani sa tunga ay. Sa tunga. Ay, sa balunay, gali. No? Pero ako yung action boy, to be safe. Better safe than sorry. Madala na lang, kuya. Sang? Tupperware. Damo to daw. Ay na? Oo. Ikaw yung dalaan ta ka? Sa kabalo ka na na. Good. Balaan mo na na. Oo. Or kung kulang pa, kay pito. We can have it along the way. Yes. Mami, ano arito, sumambal ni John Sibalios. Sin June Sibalios. Ano ni Ma'am Jade? Wait, kabalo. Ganun na. Thank you so much. Good morning, Mada, kay Kagawad Olay Abalahon sa may Barangay Kabog. Oo, yes. Sige, go. Sa aton sininga balita special action boy, mo to ba na nagligad ng istoryahan ta mga kung hindi ka bala maligo, ay charot na. Maligo ka tinuan mo parte sa lawas mo masalagal pag tinilo action boy. Ang next nira ang aton sininga siko. Siko. Exfoliate. Dapat ma-exfoliate ang siko action boy para Anong exfoliate man? makakasbala. Do paras bala sa ano? Ang panit-panit Utangan ka? mo cream. Oo. Okay. Bakwa bala mga dead skin. Para okay. para hindi siya mag-itom. Tapos ang sa mga himuon ako na siya action boy once or twice a week. Usually, diba, ko maligo, taga panghapon lang man tayo. So, kinanalan lang pag iyagali-iyak, so much care man balaha. Ikaw mo sa gali, luguran mo sa? Lugudan mo siya. Pwede ka kuno ka-use ang homemade scrub. Lufa bla? Oo, pwede man. Muna siya tapos, avoid mo permi ka muna balaw. Kaya para mo hindi siya, mo para hindi siya hindi mo siya maitom. Yes. Ay, todo? Hindi mo Oo, git siya. muna siya. Tiki, damo fatsi mo yung hindi siya medyo. Ang next action boy, ang atan sininga, dasigon to niya. Ang atan sininga scalp. Anit. Anit. Anit man sa, ano sa Tagalog ya? Scalp? Butan na Doon. Ay, ang butan. Bayda sa. Scalp action boy, dumudamo ginadaya dead cells ko, no? Amo nang kaspada yon? Oo, makaspash din. Amo na siya? Flakes sa dayon. Yes. Tapos, amo na action boy, ang rason, balakis ang katol-katol, yung ulo mo. Kaya, kung baga, duga change skin ka na, kung baga, kung na magtubo ng mga flakes, etc. Okay. Tapos, ang sala lang na ginahimo naton usually Sabi ko anay katul ulom na kuno kinubad sa utang mo blang. Dala na da. Dala nang katul. Oo, dala Amo na da nagapakatul sa ulo mo. True, dala na da action boy. Pero Kaya naglawat bugas kakatul ulom. Oo, pero
Pero sadya gyapon. Oh, sadya kay wala ta bugas. Sadya kay wala ta sudan, pero sadya gyapon. Tiyan mo na siya, Aksyon Boy, usually mag-shampoo ang tawo, direct mo pagkuha sa shampoo direct na yon. Dapat Ang dapat laptaw yan mo na yan. tunawon mo gid Aksyon Boy sa kalaptaw. what. Ha? Kag laptaw mo nas kamot mo. Oo, Pwede mo laptaw mo sa kamot mo. Kag sa what ha. Amo Na, na. kaya para hindi lang siya directly gid sa ano. Tapos ibutaw mo siya sa scalp. Tapos kung ang mga lagba dako ko, hindi niyo pag umamo na pala inyo nga ulo. Oo. Dapat fingertips ang inyo i-massage, hindi kay super rub. Kaya nagakos na siya kung Aksyon Boy, wala sa pag-open dira sa mga kaporsihan mo da. Kaya mo na siya nagakos kis apag isang pilas kag ma-turn into flakes siya. Amo na siya dapat. Kag ang if you use Dapat tuwa ka palak. apala. Sa ano na sa pagunting na yung kakulang ang bayad mo. Palakan mo ni sa Di ba kung gamalan, di palit. Ganito, palit kag pala. Sa una, nadumduman, share ko na lang. Sa school yun, di ba, ano yun na, nang ka-very strict, gid bala. So, na may kamalan mo si inspeksyon nandun sa Oo, korting. mawarningan ka gani. Kapag sunod, yan yung wala pag palitan ka di, direto. Sa gunting, Oo, tilagson mo ginaya nga ba, ano, na kayo sinali. Kaya na pala yung tason pag ginilaya. Oo. Imbis nga 2x3 lang, dapat mo 2x3. Himuon 3x3, tito. Sa una kami wala kami niya ginaguntingan. Ginaano ka mo yan? Kaya kung guntingan mo, ay sasang bitinon. Ang patilya. Ministra sa una nga. Kung mga kagsimo, ginabitin. Gaupod ka mo, no? Those were the days. Daway pa tayo uso sa una yung mga... Face-to-face classes. Hindi ka way pa tayo uso sa una yung naginareklamo ang mga ministra. Oo. Ito yung ginauso. Way tayo uso sa una yan. Oo, nadumduman ko man Aksyon Boy. Kaya ako daan, ka-very, paano tayo ibutang into positive way? Ka-very approachable. So, kung may magkuhit sa ako, Aksyon Boy, ginabalikid. Hindi mo explain ko pala mayo. Nakibot ko nga. Okay, may nakaboy sa akong eraser. Nakakig ko, sino to nakaboy sa akong eraser, man? Nagambal ang teacher nga. Ako nga, may problema. Eraser. Eraser, ginaboy. Pero wala ko na yung ginakahuya. Pero may naharap ko na sa una yung classmate. Ginaboy sa eraser. Oo. Pudyot sa eraser kaya Ginaboy. ibalik. Hala, ginaboy mo na teacher. Pirting panagos ang teacher sa lamisa yung Hala, kakabalan. Sino ibalik na? siya. Sino na? Kakabalan. Nung duman ko mo ng ngalan niya, galing kita yung mga kolas naman. Nami Aksyon Boy. Nasa una to, amo na iya, subong ya. Nang kung maamon gan isang teacher mo ya, tapat gid principal's office gid ya. I-reklamo Kaluluoy isang teacher. Sa una I-reklamo ya. ka na dayon niya. Tud sa una, wala tayo reklamo no. Kasadya. Why sa una yung reklamo? Why na sa una yan magdisiplina ang mga teachers. Ako yan. Baka very iloy gid ya sa panimalay. Kaya nga namin ko ang pagdisiplina nila sa mga estudyante. Sa una yan masadlok ang bata sa maestra sa nikanan mo. True. Di ba? Oo. Sa una nga dumdong ka na ganyan kinambalan pa ng bata. Sa una nga, sugit ka sa maestra mo. Oo. Ya, kuhan ka. Ang bata. Gani no. Ya, sugit ka sa maestra mo. Sugit ka sa teacher mo. Pero may araman mga ginikanan, Aksyon Boy nga nang hindi sila gusto, wala intrahan man ang pagdisiplina sa ila kabataan. For example na, Boy Duran, tawag ato si mama mo kayo masala ka. Nasambal ya. Pagka mama, nga asang ikaw na kasala, ipatawag ta ka sa. Nga ipatawag mo ko diyan. No? Nagara pag na nga. Nay, kadto ko sa klase ng teacher, may sala ka ng guro niya, ikaw yung patawag. Gani, no? Ikaw yung patawag, ako may sala. Ako may sala. Nano naman, no kabastos, lahat lang. Ang lastly, Aksyon Boy, naglain ng ikatuan sa ngaton yan, no? May harap pa magalit tayo, ang aton, sini nga face. May nadumduman. Dalon ko na lang kay para di mo ito kadla. Nakita ko man sa TikTok. Si ano na wala, ang komedyante na wala nga niwangon. Si Kwan, inang nakapangaman, ang pangasawa sa sangubil nga Kwan. Oo. Ako may dyan, Basta, ang niwangon na walang sa fan. Basta karoon pakita ko sa iyo. Do si Kwan na. Tingin pa, do si attorney. Do si Tunda. Ginasulog na sa perme. Attorney Da, good morning. Yan, I'm an Aksyon Boy. Tigets mo na ito, ginambal ko na lang dahil para wala tayo palibog. Anyways, ginambal siya nga hamalya. Sino nagpatay kay Lapu-Lapu? Nakasabat ang yaupot. Siya yung, ano siya mo, Boy, pangalan niya. Boy! Ikaw! Sino nagpatay kay Lapu-Lapu? Nga, kisa doon nga. Mga kuya pa si Bagdad mo sa raw. Sugid yung mga kay tatay. Yan kanto sa
Eskwelahan. Nga, pa si ng bata ko nagpatay kay Lapu-Lapu. Wala kami nga nakakilala kung sino si Lapu-Lapu. Naamo na sa Aksyon Boy, ang maano mo sa downloadan, taka TikTok. Kay malingaw ka Aksyon Boy mo kay ng nugbo lang balang videos, hindi ka mabore. Yes. Liwata follow AR Bacolod 684 sa AR Bacolod 684 sa TikTok. Yes. Ang next Aksyon Boy, going back dapat sa... Dapat may ara ka mo ni Dorel yung mga saot-saot nga sa TikTok. Ang tatlo i-upload. Ang next Aksyon Boy, ang aton sining face. Ang mga foaming soaps na Aksyon Boy. Foaming? Oo, mga pag talaga foam. Abi mo gin kagwapa mo na, day. Gapad dry, galiin na sa skin. Depende ko sa soap. So, avoid it. Amo na gani, ang mga foaming soap, yung bala, ang mga facial wash na bala or cleanser, nga usually mag-amo ka na duga. Alay man niya, kay meron man nga habon niya nga foam siya, hindi na iya. Hindi na iya. Dapat Aksyon Boy, use mild cleanser lang gali. Kag lukewarm water, ginaigaling wash sa face. Ako yaw. Hindi hot. Anong ba? Tuman ako gani, super cold kaya malila gapaputi ang hindi kay kon cold siya, ga-close ang pores mo. Dapat kuno lukewarm water lang gid. Amo na siya Aksyon Boy. Ang next, ang imo sini, ang lastly ang imo sini nga likod. Likod. Pamangkotonta ka. Pila mo na kutuig wala na budan mo likod. Ay hindi na. Malambot mo. Hindi kaya ngara ko nga lufa. Hindi lufa nang mo na. Do braso Yes, perfect. Pero kung wala na naimbento. Kapin pa ko nagkatol ba? Pero kung wala na naimbento. Ay, tingin na patawag si ko na yung ligura ng likod ko. Charm lugura. Sadya garo na. Kaya mo na siya kung Aksyon Boy. Amo na ko nung trickiest way. Pero mas nami ko nung pag pagpaligo ko nung Aksyon Boy. Pauli mong likod. Paulihe? Paano man kayo Tika usually ila di sample shower mo. Di mag-shower ka sa tubang lang, uli lang tanay ang likod. Mag-shampoo ka, amo na ako ng Aksyon Boy. Kaya para kung hindi ka pulmonya, kaya para after mo wash ang likod, malahon mo dayon. Ay na? Yes! Amo na siya dapat. Parang hindi ka mapulmonya? Oo. Especially sa imo mga edad. Why, kuya, strong tada sa mga maamo na. Wow, perfect. Kaya mo wala na siya Aksyon Boy. Kaya kisa may mga bagay-bagay talaga, nga abi mo insakto, pero hindi gali. Lain na ikatuwa sa balita espesyal. Hasta may estudyante ito na. Istorya na, pero sadya, ganyan. Kaya mo ginaya, may mga liko-liko, ginaya istorya. Ito, para sila nabila sa kaboy, hindi tanan, kalipan. Mayara man maliko-liko ka, danay, pas to learn. Yeah. Mayara man maliko-liko. Mayara ka biglang liko. Biglang. Kag mga wrong turn. Wrong turn. Mga left turns. Left turns, wrong turns. Kaya nag-kwanto sa asawa, nag-left turn siya. Nag-left turn. Hindi nagpida. Anong diferensya mag-left turn ka, how? Anong diferensya? Liko ka sa wala, di ba? Yes. Dapat sa tuo ka lang permi. Should always take the right path. Ang makakuha na ang mga problema na ako na inang biglang liko. Kaya dali ka na sa disgrasya, agad. Yes. Gulpi ka magliko, blaway ka signal light. Kaya base malon ka sang asawa mo, mas mayo paguro nga sumakabilang buhay ka na lang kaysa sa sumakabilang bahay. Base mo, kasi mo ka na sa asawa mo. Nangapit bahay. Yes. Kamamba siya nga, hindi akay ang sudan, di ba permit, amo lang nga, sa aga, adobo, sa panyapon, adobo, tilaw naman ko sa laing yung putahe. Na? Si Kumare, di do karamit sa loto. Yaka daw pinirito. Dito pinaksyo lang. Oo, do kalangsa. Si Marito. Si Marito, do ka fresh nga utan halin sa kanlaon ng yung bakal. Correct. No? May mga putahe. Yes. Okay. Happy weekend, everyone. Ang aton karon sapya bantayan nyo lang sa iba naton nga mga programa. May Sap Pamaskwa ang Aksyon Radio Bacolod. Sige, November 6, 49 days until Christmas, kag 56 days until New Year. Standby na sa Aksyon Hotline, Direksyon Art Hupon. Ang inyo naman din ang news team. Aksyon Eden Aboso. Direction Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo.
Issue